Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:44. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. If my people will humble themselves
Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga tagpalamati, kag-ari naman ang inyong kubos nga lagad si Tito Wilma. Para sa aton Martes, gadlaw nga edisyon sang This Is My Life, Marso 3, tuig 2020. Aton siyempre pagpangamusta sa piyak sang bahaw, tuman kasingking nga silak sang adlaw tama ka init kung nara kita sa gwa, na? So, extra careful again sa aton sini mga young at heart, sa mga may edad-edad na, sa mga may ginaantos nga balatian, nga kontra iyang tuman kainit nga panahon, halong-halong. Kag sa nahambalan ni Tita Wilma, dapat gid tubig. Nakapaniyaga na anong sudaan tada? Ang bandera nagahuluhilay-hilay na, naga-relax, pulo patawhay, nagapatong ang duha ka batiis, nan. Te kinahanglan, ang paghalong ara gid sa aton. Una, halungan nato ng aton lawas, ikaduha, ano tito halungan man naton ang aton puluyan, ang aton balay. Kiti kabalo kita sang Domingo iya, no? Ganlansar ang Fire Prevention Month kay Domingo, Marso 1 mo, nan. Kinahanglan kabalugid kita magtipig, maghalong sa itong tag sa kapuluyan. Ang aton dira nga mga kagamitan, gamit ang aton elektrisidad, ang mga dikuryente, ang aton gamit sa opisina, sa kusina. Ang mga kagamitan naton sa kusina, especially may ara mga ginapangsaksak kita, rice cooker. May mga blender ka mo dira. Ano pa yun? Oven toaster. Ano kung ano man ang mga gamit nga ginagamit ninyo iya nga di kuryente sa kusina, plus pas ang aton lulutuan. Ang mga nagagamit sang LPG, na liquefied petroleum gas. Kinahanglan mga iloy, kinahanglan mga anak. Sa aton man mga ginasaligan dira sa sulod sang aton panimalay. Kinahanglan lang gid naton nga mangin alerto kita sa masami, kag kinahanglan ara lang bala permi aton presence of mind nga i-check gid permi pagkatapos naton luto, i-off gid ang aton tangke sa idalom, kag pagkatapos among pag-off sa aton switch sa inyo lulutuan, tandaan nyo gid ina. Kag kun mag-brown out naman baw panggabuton gid, mga nakasaksak tanan. Para malikawan naton ang pagsiga nga pag-ibwal, ibwal sang dalagan sang kuryente, syempre una-una maapektuhan ng aton nga kontador. Kung medyo hina-hina man ang imo panaksak sa imo dira appliances or ano man nga klase sang appliances, kag maglupok ged na kabalugid kita bulan sang Marso. Nagadaba-daba iyang kalayo, mainit naton panahon sa gwa sa likod gani ho. Nagadaba-daba man ang kalayo nga kinahanglan inapahanumdum sa aton kabudlay kon kalayong kontrata, di ba? Hambal lang gani nga kisa maayo pag gani nga makawatan ka, hindi ka lang masunugan. Kay kung masunugan ka kag maupos ang aton puluyan, ubos gid ang tanan. Kinahanglan lang ha. Extra careful bululigay sa aton panimalay. From time to time, syempre, i-remind naton ina sa inyo, kag kung ano man ang mga dapat naton himuon, ihatag man ina ni Tita We iya sa inyo, amat-amat para iya sa karon nga simay na kung ano mga dapat naton himuon para makalikaw kita sa sunog. Kamusta na mga senior citizen? Ano na dira sa atong panimalay? Ano ang aton sitwasyon subong? Medyo pulupuhaway na na ibandara prepare na kadto sa piha ko kay maukay kita, mahulahampang kita nan tawe ang ibandira samtang nila mga palamatin nagaupod sa aton diri sa This Is My Life kay titubtubtak na stress kita nga magaup dinay samtang ilang mga kamot may ginakuti, kung ano man ang ginakuti ninyo dira, may mga hilimuson pa kamo o kung nagalingaw-lingaw kamo sa ibabaw sang lamesa. Good luck para sa inyo and enjoy. Sa mga daog, siyempre okay ginain, Sa mga magadaog, masiling barato, da karona, pamahaw, okay, relax lang kamo dira. Madyong, ano pa ng baraha? Lucky 941 tong it's, ano pa na balaan mo, tawe, na. Asa lang ko sa 41 tong it's, di kong chindi. Madyong, hindi man ta kabalo, pero kay chindi man ta gamay, nakita ko enjoy gid ka muna. Sige ha, sa makabalo, enjoy lang. Pero malipayon gid jang, isa naton kautod,
nga nagdaog sang masobra 72 million pesos nga jackpot sa Mega Lotto 645. Di wow, siling nila na solo saya mo nga nagdaog sang more than 72 million pesos nga jackpot prize sa Mega Lotto nga 645. Kag nadagan sang tumalaya nga ini ang winning number combination ay basi bisan 5 lang may ara kamo kadaog pa kamo na, di ba? Basi kun arang inyo numero kay ang winning number combinations 8, 13, 36, 22, 4 kag 3. Anong gidya titawin? Di sa kabugusan ang nadaog sining solo nga mananaya sa Mega Lotto 645 is 72,372,679 pesos. Hamakin nyo yan. Pero ang sa Grand Lotto, wala sa may nakadaog sa jackpot price nga masobre naman sa 60 million pesos. Di masaka naman na Wala gid sa may nakakuha sa winning number combination nga 22 or 22, 3, 33, 17, 14, kag 24. Wala dira winner. Basi kung ikaw pa, kung sino sa inyo dira, ay mga mahilig ko lang magtaya-taya. Kaya wala kita hilig, ito ay manta swerte sa numero. Feeling nyo ba may swerte ka mo sa numero? Abi, Inday? Inday Norma, may swerte man ikaw sa numero, abi magtaya sa loto. Pero nagalabot naman sa masobra, 252 or 252 million pesos ang jackpot sa Ultra Lotto 658 nga maga-draw iya karon sa gabi. So, hingagaw. Taya ka mo para tani man siling na hashtag sana all, no? Para happy ang bugos nga pamilya kag inyo man paambitan ng iba naton nga mga kauturan nga nagakinanglan na siling naton bilang kon may blessings kita nga mabaton, may grasya kita nga mabaton, kinahanglan ipaambit man naton sa iban ang grasya nga ina kay nga iga-double pag ina sa dason kag hindi kagid pagdalukan na tingaton mga taxi drivers dira, especially aton ang mga miyembro sa OTTG Group o Operation Tulong Task Force sa mga taxi drivers naton, Angel Zeras, kamusta man sa inyo? Salamat kit sa pag-upod ninyo tag sa kahapon kay Tita Wilma Daria sa This Is My Life. Pero tinami kay may big time rollback sa presyo sa produkto sa petrolyo effective kay nasang aga, di ba? Ang iban gani sa Domingo pa, di ba? Oh. Aba, kung sobra piso? Sobra piso ang ginbuhin sa presyo sa produkto sa petrolyo. Ginbuhin na sa mga kumpanya sang lingis. The effective kay nasang aga, Martes alas 6 ang iban. Sa advice naman sa mga kompanya, parehas ang Shell, Petron, Chevron, Sea Oil, kag Flying V, 1.40 piso kag 40 sentimos sa kada litro sa gasolina ang ginbuhin. Kung ikaw naman nagagamit kerosene, piso kag 65 sentimos so kung 165 ang ginbuhin per liter. Kag sa mga nagatughong naman sang diesel o kon crudo, 1.60, 1 peso and 60 centavos ang ginbuhin kung magtughong kamo sa kada litro sang crudo. Sa may araman gasolina kag diesel, nagbuhin man sa amuman iya nga kadakuon ang Petrogas, PTT kag Eastern Petroleum. Ang clean fuel naman nga company, una na ni silang nagpatuman sa pagwin sa produkto, sa presyo sa ila sa mga produkto sa petrolyo sang alas 4 sang kagaon sang March 1 sang Domingo. Amo na sang ginhatag naton man kahapon. So, 1:58 Action Radio Philippine Standard Time. Nakapayuhuman kita sa aton sini mga kauturan nga mga motorista tungod sining buhin sa presyo sa produkto sa petrolyo nga ila ginatughong, no? Bisan gamay-gamay lang, pero kung masupot, dako-dako man gamay, di ba? Okay, good luck lang sa mga pagbiyahe, mga jeepney drivers naton, sa mga taxi drivers naton, sa mga bus, kag sa inang pa na ganing na sakyan, mga minibus na mula pa south kag pa north nan. Kasakay ta na one time mo, di ba?
Okay, Tita We. Alaw, 58 Action Radio Philippine Standard Time. Aton may tahom nga lilintunon, kagang aton man sulat nga pagbasahon karon nga hapon abaw problema sa iya sini nobyo. Matapos ka may natabo nga trahedya sa kabuhi sa niya sini boyfriend, may mga changes sa attitude, among ng problema sa isa ka nobyo subong kung ang aton man mapamatian karon kung may matugda kita, may ma-share kita sa aton letter sender kag kung ano man aton piece of advice nga matag sa iya ang aton text hotline upod man ang inyo sini mga greetings. Ada aton text hotline 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017 plus pa na sa aton Facebook Live. Sa aton mga nagaupo dira sa Facebook Live, hi and hello sa inyo. Ang aton man pagpagamusta. Pwede ka mo da ka-type sa inyo karon mga greetings. Pulo pa si platan lang ni Tita We. Kag bulo basahon man ha. Para mapalabot man sa mga natungdan. Pero hindi lang magsunggod. Kung hindi malabutan, kay ti kabalo naman kita sang aton oras kung kaisa aton man ginalagas. Okay, para sa inyo, Love Without Time from Nonoy Zoniga. What is And of course, sa mga nag-upod sa atin sa Facebook Live. Ada man nag-upod dira si Inday Ronnie Rehidet Rava, kay Tutu via Jonathan or Inday via Jonathan. Thank you, Gid. Mayong hapon. Monitor lang kami dito, we. Salamat, Gid. Kahini Dino Cadiz. Salamat man.
Ta, adobo nga takway amon sudan. Wow, kanamit ba? Ha? Tigtalakway naman subungan. May takway subong wala. Do ka iwat, kay tama na kainit. I don't know. Na? But anyway, nami iya ang adobo nga takway sa tuod-tuod lang. Nan. Okay, go lang in there once. Kagkaya, Tuto Philip Canalonza, guys. Salamat, mayong hapon. Boy, early pa siya nagupod kay Tita We. Karon ba? Thank you, kid. Kagkay, yes, mayong hapon lang sa tanan. Kagay natamiyaw ko gida akong uto dira sa Moises Padilla sa Dengkalan, Ilog, Labina, dira sa Bata, sa Bacolod. Hindi dinukades. Yes, sir. Thank you. Mayong hapon. Kay Kenneth Valencia, salamat man. Alonsya Pacaldo, ang cellphone nga ano day. Oto dang imo, sige padalamin sa word. Anyway, thank you so much for joining Tita Wilma sa This Is My Life. Good PM to Wilms. Monitor lang ko diya sa Barangay 35. Pabati naman ta Wilms sa Bats 1993 kay Jomary de la Torre, Junio Percival, Jocelyn Huxon Villado, Stella Gasindo, Wilma Castillo, Tumulin Silvia, kay Silvia Kataniyag Magno. Sa Mao Central, Bago City. Kita-kits sa March 8 sa Miranda. Halin ina kay Angie Francisco, may damogin nga salamat. Barato naman sa nagdaog, Lancia Pacaldo. Amor Malayang is waiting. Yes, salamat, mayong hapon. Kay Ching Havilio, Silinya Tawe, wala audio. Kita mo da sa upper right hand sa itong video. May nasulat dira nga, this portion of the program is muted due to copyright infringement policy. Basta mag-play si Tita Wilma sa music. Hope you understand here. Mayong hapon from Kuwait. So, thank you lang. Balikan ko lang na karon ng atong sa mga greetings sa itong Facebook Live. Ato na mga kauturan dira sa pagkinanglan nyo sa mga preska kay mga matahong mga bulak. Siyempre, ara lang sa likod sang Bacolod Bay Center. Dira sa Ferrero Street, ara dirang Johnny and Christine Flower Stand. Pero abi ninyo, pwede ka mo magka-contact sa cellphone number 0930-959-2828 kung ano nga klase ang bulak ang kinahanglan ninyo, ano nga klase ang arrangement para kay sino para nga ma-arrange bali namin nga mas satisfied ang inyong kagustuhanan. Aba pa mo ka na ba daw no? Di ba? Hindi my mind 18, yes. Kag magluwas man sina kung ano man nga mga okasyon, ano man nga mga events, kag gusto ninyo ya dekurahan sa mga fresh flowers ang lugar, ara i-arrange nyo lang da sa ila, no? Kag maghilusugot, kung maghilusugot ka mo sa presyon, ay go! If not, rigluha lang sa Mayo para mangin Mayo. Andi, vlog hindi Christine. Okay. Kag alas 12 na, relax lang si Tita Wilma magabalik para sa itong sulat sa sininga hapon pagkatapos man sang pila naton ka mga importante nga mga commercial. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline.
Aksyon, balita, banat, huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Si Tito Wilma nga iton man na DTX 500 capsule. Ini para man sa aton healthy nga liver. Para sa complete management sang aton siniatay nga mangin healthy siya, matinlo siya adlaw-adlaw ang DTX 500 capsule. Ini ang may detoxifying compound kag syempre may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra naman inaiya sa liver inflammation. Importante ang aton itay sa aton lawas para nga mangin healthy kita. Kinan proteksyonan at ipanon kag kinahanglan gamitin naton DTX 500 capsule adlaw-adlaw kung may maginabulubat siya ganay hindi mo na pagpabayaan kinahanglan
tagaan mo na atensyon. DTX 500 capsule sa nahambal na naton pinakamaayo para sa aton atay. Pwede na mabakalman dire sa inyo mga butika sa inyo lugar, diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod, kag nami pagid pwede kita makabakal sa DTX 500 capsule online. Ha? Log-in lang kita sa www.kalusuganyan.ph kag araman sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributor sa DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag syempre ang Klinika di Alternativo Medicina. Alas 2:14 na Action Radio Philippine Standard Time. Watching here in Barangay 1 Purok Ilak. Hello si tanan. Ngagapamati patuyo lang ta samtang wala pagabakal sa akon baligya. Syempre yuhom da balaan nay. Samtang nagaupod kay Tita Wilma, Reynally Kayaw Petsa. Dugay-dugay may mabakal na sa imo baligya dira. Martin Adiling, good afternoon po ma'am. Thank you man. Kag, hello Tita Wilma, mayong hapon. Tamyaw lang kuliw kay Jolene Dave Hisulgon Gariando. Happy birthday today. Happy birthday sa imo. Kag kay Raquel Brahin, salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kay Vicky Zamora Fuentes, good afternoon Tita Wilma. Monitor lang ko di sa Singapore. Tita, pwede kay greet advance happy birthday sa akong husband sa La Carlota City. Oo, sige, go. Happy birthday. Wish him good health and God bless always. Thank you, Tita Wilma. Wala mo na mention sino ang ngalan sa imo si ni husband. Kabalunan na siya kung kapamati siya, di ba? Okay. Launch Pacaldo, mayong hapon. Okay, relax. Ana, hindi ka man nasiplatan ko sa text hotline. Tao sa Lydia. Tawe, nabawal man na subong panahor dakpon kuno silini 7436 ang panahor ya iting inyo lingaw-lingaw mo lang na iya kagwa ay iya sila nga dako nga kwarta nga involved kaya naman na yung panahor di ba lingaw-lingaw pamatay oras lang na iya. Okay, classmate week ga monitor naman ko sa program mo greet ko lang mga brothers sisters ko sa Sigma Alpha Epsilon Fraternity. Thanks God and regards from 7829. Salamat kag mayong hapon lang dira. Relax. Basaan ay si Tita Wilma sa etong sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang aton letter sender sa karon nga hapon taga Mandalagan, Bacolod City, kag nagapatawag sa ngalan Eliza. Kag ang sulat ni Eliza nagasiling, Dear Tita Wilma, kamusta lang kag maayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa programa This Is My Life. Tita Wilma, nagsulod man sa akon pensar nga ipasakop ang akon kabuhi. Labi na ang natungod sa akon love life nga ginaproblema ko gitsubong. May nobyo ako. Si Rodante ang ngalan. Mabuot siya, maayo nga klase sang tao. Ugaling nagbag-o ang iya batasan. Humalin sang naaksidente siya sa motorsiklo. Subong Tita Wilma, may tion nga mabuot siya, pero kadali lang mabag-o naman ang iya mudo. Kag nagapasingit.
Tita Wilma, taguan ang ako sa ngalan Eliza, sang Mandalagan, Bacolod City. Abi mo na talana na kami ngay kasal na rodante sang matabo ang trahedya kung nga na-postpone ang amon plano. Nakoma siya sang 3 ka adlaw. Kag abi ko gani, wala na siya sang paglaom pa nga mabuhi. Dako ang kalipay ko sang nagbalik ang iya animo. Anong kabulan ang nakaligad halin sadto, abi ko anay, back to normal naman ang iya kondisyon. Pero may time nga malipayon siya subong, pagkatapos hinali lang, hindi na siya magtingog-tingog, nagahipos na lang. Pirmi naman, hinali lang nga mag-init ang iya ulo, nga wala gid sang karason-rason. In short, Tita Wilma, mabudlay na siya ispilingon. Pero ginaintyendi ko siya. Tungod na balaan ko, nga ini bunga sang aksidente nga iya naabtan. Tita Wilma, 5 years na kami nga engaged. Kag nagtipon-tipon na kami, gani nagdugay, antes kami nagdesisyon nga magpakasal. Pero akuon ko sa imo, Tita We, nga ginapamensar ko man subong ang akon future. Basi bala mabutang sa hindi maayo ang akon sitwasyon. Tungod sang sitwasyon sang akon boyfriend, kag amo man lang ang mangyan rason sang amon pagbulagay pag-abot sang adlaw. Subong, maantos ko pa ang tanan, pero ano pagid ayhan ang akon ma-encounter sa mga maabot nga adlaw kung makasal na kami kag magpangabuhi. Ano ba lang dapat ko himuon, Tita Wilma? Salamat gid sa pagbasa, ari lang ako nagapamati. Eliza. Sa aton tagpadala sang sulat sa karon nga hapon, una-una sa mga taga-barangay Mandalagan dire sa aton mga suki, mayong hapon sa inyo, kamadamo gini salamat sa imo man, Eliza. Salamat, kid. Manami tani matahom ang inyo relasyon sa imo sini boyfriend. Nga sa diin sa plano ninyo nga pagpakasal, gusto ninyo sa inyo kinabudlayan, so nagamata-amat kamo tipon, di ba? Para nga bisan paano maapresyar ninyo iya nga halingid sa inyo pinangabudlayan ay inyo gastuhon para sa inyo palaabuton nga kasal. Pero abi mo kun kaisa, kung sa diin pa nga daw halos preparado kag daw halos malabot na nato ng aton mga handom sa kabuhi, dira pa nagaabot ang mga pagtilaw. Pagtilaw nga kung magpakahuyang ka, pukan ka. Pagtilaw nga kung magpakahuyang ka, pierdi ka. Pero antes man si Tita Will mo magtugda ang aton matahom nga bahay nun nga ginadulot man para sa imo, halin kay Ariel Rivera, kakayanin ko ba? Di na ako ang dating nakilala mo, ang dating matatag at matibay na bato. Binago mo ang palalong puso ko.
Karon nga hapon nga nagpatawag kay Elisa. Amugin man na kinanglanday kung kaisa sa mga desisyon nga aton himuon sa aton kabuhi, depende man na mo sa natong dan. Nga aton binagbinagon kag tun-an kung anong dapat naton himuon kay dira nataya ang aton palaabuton. Kung tungod sa gugma mo handa ka nga isakripisyo ang tanan, unungan mo siya ang pamangkot naton tubtubsan o nga ikaw makapahanunot sa paghangop kag pagpalangga sa iya. Maayo pa lang inasubong kay wala pa kamo nakasal. What if kung makasal na kamo nga duha? Ano ang matabo? Na? Wala man siguro siyang malain nga padayon lang, di ba? Padayon lang ang imo pag-atipan sa ngalan sang imo paghigugma sa iya kag sa malawig na ninyong relasyon. Wala sang malain dira nga padayon man ikaw nga mag-atipan sa iya. Pero kinahanglan sa tion nga ina, tun-an mo man kung ano makapaayo para sa imo. Nagapamangkot ikaw kay Tita Wilma kung anong dapat mo himuon. Akong suwestyon lang, wala si Tita Wilma nagasiling amo ning himuon mo gid, no? Kundi ang mabatian mong opinion ni Tita Wilma, advice ni Tita Wilma, imo binagbinagon. Binagbinagon mo, wala kag tuo bala makapaayo para sa imo, kung hindi makapaayo para sa imo. Tungod ang final say, final decision, ano gani? Sa imo gihapon magahalin. So, as John lang gid ni Tita Wilma kung ako ang pamangkoton mo, love ko man siya, pero mga mo sinang sitwasyon, hindi ka na magpakasal sa iya. Hindi ka na magpakasal sa iya. O titiron mo, anay, sige-sige lang, anay, nga pagpabulong sa iya, palatandaan sang imo paghangup kag papasensya pagpaubos tungod sa ngalan sang paghigugma. Kay basi pa man lang inang gina-eksperyensya niya temporary condition lamang. O kung masilang temporaryo niya nga kondisyon tungod nga anong palang kabulan humalin sang naaksidente siya. Anong palang kabulan humalin sang natabo ang trahedya sa iya kabuhi. Ang iya mga na-experiensyahan sa iya lawas, siyempre, mga kasakitan, kung nabalda, kung ano nakoma pa siya, ano mga hindi niya bala mabaton, ina nga mga tion, no? Ara siya sa stage ng depression, masiling naton, may trauma pa siya, na-depress pa siya sa iya naabtan, kinahanglan kagid niya day, no? Kinahanglan kagid sang boyfriend mo nga si Rodante to Tita We, iya nga lang, yes. Kinahanglan kagid ni Rodante ang imo paghangop kag pag-atipan, na pagpaubos, pagpaubos kag pagpaayon. Pero pamangkutubtubsan na. So samtang nagapaayo pa siya, may ara ka pa Korea, no? May Korea ka pa sa pagpahanunot kag paghangop, may pasensya ka pa. O si saon mo man sang maayo. Nga samtang ginabulong siya, iniron mo man. Istoryahon mong doktor niya, magluwas, siyempre may pamilya siya. For sure, ara ka man nagaupod sa iya kung magpa-check up siya, di ba? Kung magpa-check up siya, kung anong mahambal sang doktor, dapat pamati ka man, di ba? Kinanglan mamati ka man, kag hibaluon mo man kung bala ano ang makapaayo para sa imo kung hindi. Pwede mo man siguro mo pamangkutan doktor kung ano yung prognosis niya sa imo sini boyfriend, ano yung findings, ano yung development, kung bala may posibilidad pa nga manumbalik ang husto niya nga panimuot, magabalik pa siya bala sa normal, o kung magapadayon, kaya kung ako palang taon inang batasan bala nga, do hindi mo na maintindihan, gulpi lang mga aki, gulpi, kanami sa inyo istoryahan, malipayon ka mo, gulpi magbagong iyamudo, makasiling tabala nga, inaya mga kinaiya na sang isa ka tao nga may bipolar, di ba? Pero hindi kita mag-conclude sa mo sina, kundi ang doktor lang gid ang makahambal sina, kaysa akon man pagtanaw, resulta man ina sang iya mga na-experiensyahan. Ang trahedya nga natabo sa iya kabuhi, kinahanglan kaniya subong. Pero labi kag labaw sa tanan, Inday Eliza, ang pagpangamuyo naton para sa iya. Pangamuyo mo para sa iya, kay ti kabalugid kita, wala sang imposible. Kung pwede pa lang, pangayuon ta, pray for a miracle, na? Para nga mag-ayo nga ton, bahal kag palangga sa aton kabuhi. Kay nga, sa ngalan sang Dios, wala sang imposible, na? Kay kung love mo siya, ang tanan himuon mo para sa iya,
Magsakripisyo ka kag maghulat sa pagbalik sa husto nga dalagan sa iya pamensaron. Pero kung daw nagaduha-duha ka, hindi mo man pag-irisgo ang imo kabuhi. Okay lang anay nga magserbisyo ka para sa iya. Kaysa karon kinahanglan gid sing boyfriend mo, kinahanglan gid ni Rodante ang pagpangamuyo kag pag-ayo. Kinahanglan gid niya nga mag-ayo sa iya sitwasyon. Mas nami pag iti kung makasarang, syempre espesyalista, ipalantaw mo, dalon siya sa isa ka espesyalista sa pamensaron kung bala ina-epekto sa iya pagka-aksidente o kung ano. Kaya ang kabuhi mo yung lifetime mo nga pagpakigupod sa iya, hindi mo man dira marisgo in kaso por kaso. Ipamatsyag lang imo pag-atipan, ang imo presensya. Pamatudan mo lang ang imo man pakigugma sa iya. Di ba? Pagi sa pag-atipan, sa paghangop, pagpaubos, tanan himuon naton sa ngalan sa paghigugma. Pero sa nahambal na naton, kung daw hindi maayo ang aton padulungan, nga airisgo, nga ang nga irisgo nato ng aton kaugalingon sa wala sang kasiguruhan naton nga kabuhi. Depende na sa imo day binagbinagon mo sa maayo kung anong makapaayo man para sa imo o pod ang imo boyfriend nga ina sa iya sitwasyon sa karon. Kay kung magpangabuhi ikaw pod sa inong padulungan sang tanan man, ano ang matabo? Di ba? Wala. Di ba? Kundi mag-antos ka gid lang sa ulihi. Maintindihan ina sang pamilya niya. In kaso gid man, kung makahibalo sila, kung ano matudtuod nga estado, matudtuod nga kondisyon na Rodante, nga ila anak o kung utod man nila o kung pamilya nila, di ba? So kabay pa bisan paano Inday Aliza may magkuha ikaw sa opinion sa advice ni Tita Wilma ang pagpangamuyo gid himuon mo para sa boyfriend mo nga mag-ayo siya. Alas 2:32 Action Radio Philippine Standard Time. Edwin Pineda, sir, thank you so much. Mayong hapon man sa imo. Siyempre aton anay Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, daligid lang. Ang aton Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, ang nag-aisahan nga supplement himo sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval, ining 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Tandaan lang natin ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nagabulig sa atin para malikawan nga makaangkon kita sa bato sa kidney, prevent kidney stones. Kay nga ang alkaline qualities ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nagabuligid nga ma-neutralize ang nagaamat-amat forma nga bato pagi sa aton acid sa aton lawas. So kinahanglan ining acid nga dapat magtig-adera kinahanglan adlaw-adlaw kung nagainom kita sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ma-wash out ina na para nga wala kita problema sa aton kidney. Isa lang gid katibag. Isa ka tibag, pwede na natin magamitan sang 1 ka litro nga mainit nga tubig para sa bugos nga pamilya. Hindi lang ka ikaw ang mabenepisyuhan. Tandaan mo, ina. Okay. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, pwede natin inamabakal sa mga butika dira sa inyo lugar kag of course diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod ada available sa tanan nga huwakong Chinese drugstore kag sa tanan man nga the generics pharmacy. Kinahanglan smart, fit and healthy kita mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Alas 2:33 Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ang aton commercial break.
na ni Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene. Wala lamod chemical kag wala man nga sang malay nga side effects sa ito ni kayong lawas. Kinahanglan gid nato ni na para sa ito mabaskog kag mabakod nga immune system. Diba? Kinahanglan ang aton immune system mabakod gid tungod sang hindi na naton maayo nga panahon sa karon, mainit, matugnaw, ara sipon kag ubote. Amo na hambal ni Tita Wilma, kon mahina-hina gani aton immune system, dayon kita sipunon hindi gani ubuhon. Halatrang kaso padaay, no? Kag ang aton man pa problema sa dugo, let's say imo blood pressure, imo blood cholesterol, imo blood sugar, imo sodium, potassium, creatinine, imo uric acid, abaw, tira niya involved aton dira dugo. Kinahanglan adlaw-adlaw gid na malimpyuhan kag kinahanglan ma-regulate gid na. Ha? So kung problema mo ara sa aton dugo, pagid 3 times a day ang pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule, 30 minutes before ikaw magkaon. Tiyan mo na siling dagan ni kung na medyo nag-experience ka na sa memory gap, ilabi na ko nagahubin-hubin na nga ang imo edad nagahubin-hubin nga nagadugang. Ang kinanglan Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kaya nga itong sa ni Dr. Pinoy Squalene Capsule, may ikasirang sa pag-supply sang aton utok sang fatty acid. 80% nga fatty acid nga kinahanglanan sa aton utok para mangin alerto siya kag mangin aktibo siya liwato. Panami pag sa aton sa ni mga estudyante gani mga nanay, mga papa dear lola kag lolo nga nagatipuan sa aton sa ni mga kabataan. Kung may problema ang inyo pa kabataan sa pagtuon nga nabudlayan mag-absorb sa ila sini klase, sa ila sini nga mga ginatun-an, ay labi na ko nagalapit ang examination. Paimnan nyo bala mas nami pagid ko niya adlaw-adlaw nyo sila painom sa Dr. Pinoy Squalene Capsule. Di soft gel ina siya. Madali matunaw, madali nga mag-absorb sa lawas kag madasigman ang epekto. Kung mabudlayan magtulon sa capsule, no? Take soft gel man lang na yan, like sa iba nga capsule, no? I-prick mo lang na siya buslutan kag i-squeeze pugaon sa kutsarita kag ipainom sa aton sini mga anak. Palaman ko danon sa aton produkto kag sa imo ginaantos nga masakit ay nga aton Dr. Pinoy hotline 4411299 kag nahamtay man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa Maylopos, Mandalagan. Mabakal ina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod. Ay available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Maylaw Capino, ara man nagaupod sa aton si Jingjing Sarona, makalisang mayong hapon sa tanan. Salamat man. Mayong hapon sa tanan nga taga Hacienda Salamanca, La Carlota City. Salamat gid Wilma, God bless you sa imo man. Miss Heaven sa liwat. Oy ara man si Evangeline Moscoso. Listener mo sa Pahanukoy. Hi, salamat gid. Mayong hapon lang sa tanan nga mga taga Pahanukoy dira, ha? Kay Miss Winona, whopper, gainit na mantika para sa iyang French fries kay sa iyang mga baligya dira ba. Okay, dugay-dugay mga customer mo ara man, pero ara gid dira nga nagaunay, mayong hapon lang dira kay Lina Binet, kay Irma Garcia, kay Adelaida Helborion. Dira man sa shop ni Junior Abiner, kay Alex mayong hapon man. Sa inyo na tanan, Tsa Milag, mayong hapon, salamat gid. Kay Daddy. Oho. Kay Nicole Ricari Apolinario, good afternoon. Palihog tamyaw sing family Apolinario, Ricari family, nga always gid ka pamati sa program mo. Thank you and God bless. Sa akon maninay dear gali, Nanay Nelly Malate, salamat gid. Salamat gid sa pag-upod sa amon diri sa Action Radio from sign on to sign off. Wala sang may makaliso sang iya radyo. Salamat gid kay Nanay Lina Binet pagid. Salve gid Tilugo, may damo gid nga salamat sa mga taga Agora Public Market diri sa La Carlota. Kamusta lang mayong hapon? Kay Hingging da mayong hapon na. Kay Carmen sa ilan ni Nunoy. Mama Linda mayong hapon. Kamusta lang? Alas 2:42 na. Relax. Kag tawi, pila lang ka mga mensahe sa itong sini text hotline. Nitungod sa itong sini letter sender. Karon nga hapon nga nagpatawag kay Elisa. Okay, kay Elisa. Sa liwat sa nahambal ni neton. Dali gid lang ha. Kay Inday Elisa. Good PM
PM tawi hambal ni 9762 mahambal ko lang sa letter sender hindi ka lang anay magpakasal kay ga problema kagani nga wala pa kamo magkasal ayhan kun kasal ka na responsable muna bilang asawa kung makasal na kamo. Analin Leguyo sang maaw salamat gid kag maayong hapon sa imo. Tita Wema, yung hapon, gapamati kami para sa letter sender. Hindi ka lang anay magpakasali, importante nga nakaserbisyo ka man sa iya tungod ara ang gugma nagahari. Pero kung sa imo pag-intyendi daw wala gid tsansa, hindi mo pagsakripisyo ang kaugalingon mo kay basi kung maghinulsol ka lang sa ulihi. Salamat, Gid. Pamatigid kami sa imo program. Tamyaw ko, Bro Ramon Sis Lucy sa Talok, 0401. Good PM, Tito Way. Ang akong ma-advise sa sender, hindi siya mag-surrender sa iya problema. Buligan niya nga magka-recover ang iya boyfriend. Yes, you're right. 9529. Sacrifice siya, anay, para sa sina nga pamaagi dira niya makita kang gabatyagan, kundi ingid asta niya presensya sa boyfriend niya. Kag pangayo lang siya buli kay Lord. Wala sang imposible sa iya. 9529. Salamat, Gid. Good PM, Tita Wilma. Ang ma-advise ko lang sa letter sender, ipabatsyag lang sa iyang imusuporta kag pagpalangga. Thanks, Gid, to 1265. Madamo gid nga salamat. Good afternoon, Tawe. Naka-relate man ko bala sa sender. Pray lang. Please, greet ko kay Maninoy Diego Puro, kag sa duwa ko kay kids James, kag Queenie Rendon, kag sa husband ko Julie Rendon. Coming from Joy Rendon, sa Crossing Balo, Magbalyo, Kabangkalan. Thanks, Tito We. 8007, salamat, Gid. It's better to break a heart than to break a home. Think wisely. Sakto na 26-28. Sila nga, it's better to break a heart. Mas maayon nga masakit mo lang balatyagon. Sangsa maguba ang inyo puloyan sa ulihin. Kinanglan, mangin wise ka sa binagbinag sa sitwasyon Inday Eliza. Okay, kapangayo siya, textmate girl lang. Yes, cellphone number 0951-583-32628. Again, 0951-583-2628. Gusto lang na anay kang aton horoscope gahulat pero ari pa ang ginahimo iya dala lang na sa natabo sa iya jutay lang na nga pag-intyendi kay padayunon mo lang ang pag-atipan kay makamuklat na siya nga sa problema kag sa kalipay ara ka 5203. Tawi ga monitor lang samtang nagalaswa sa mga baboy ko, agod kuni sa hog grower ko. Ang ma-advise ko lang kay Elisa kung ako sa imo, prangkahon ko siya kung hasta sa nung niya pagpaantos sa imo sa ngamusina. Inday Lani, 6609, madamo gid nga salamat. Magbalik si Tita Wilma para man sa iton horoscope pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo,
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagli. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:52.
This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Yes, palain man si Tito Wilma. Ito na ni Panyawan Liniment. Panyawan Liniment, siyempre Panyawan, manunggali na sa iton pulong. Pinakamaayo gidi na sa mga nagaantos ng arthritis kag rayuma. Sa sakit-sakit sa tiyan, nami man na siya. Sa mga may barikos, nami man na banyos dala pressure para nga ang dugo sa inyo mga kaugatan makailig sa maayo. Ang Panyawan Liniment, siyempre, namo ng advice ni Tito Wilma sa iton mga young at hearts, hindi gid pagdulaon sa inyo tupas. Ara ka man sa kwarto, ara ka man sa inyo sala, or magwa ka man sa inyo dagwerta kay kung magsakit gani, ara gilayon inyo mabanyo sa affected area. Mabakali naman sa mga butika sa inyo tag sa kalugar, dili man sa amon sa siyudad sang Bacolod, available na sa mga butika sa itubang kag kilid sang Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa Jex Marketing, hamtang sa idalom lamang sa Action Radio, pwede man mabakaling itong sinipanyawan liniment kag ang aton Celebrity Kojic Show. Nang betilaw sa binalbagan mayong hapon, relax na para sa iton horoscope karon iya nga adlaw, Martes, Marso 3 tuig 2020. Sa mga netao, Pebrero 19 to Marso 20, yes, mga Pisces ina. Puwerte kabaskog sa karon sang imo espiritu gidya sa imo spirit nga mangin guidance mo para nga maka-attract sang swerte. Sa mga Pisces da perti nga mability niyo, no? Okay. Opdan nyo man sang kapisan kag pagpaninguha para nga maangko ninyo ang gusto ninyo sa inyo kabuhi. Pero maghalunggit. Mga maswerte ninyo nga mga numero 3, 15, 17, 27 kag 41. Lucky color Red Rose. Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Mga Aryan, baguhang inyo work plan. Arigluhon sang maayo ang inyong mga priorities. Kag diskubrihon ninyo ang mga importante nga detalye na tungod sa inyo man proyekto. Kinahanglan pa-alerto nyo man ang inyo sining pamatyagan pagi sa pagpangamuyo. Kinahanglan mga alert ina siya. Maswerte mga numero 13, 15, 29 kag 37, lucky color sky blue. Sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, subong mo mahibaluan nga ang imo ginasaligan abaw may ginatago-tago nga balityagon sa imo tungod sa iya emotional expression nga pagpangimo. Pero Taurian, kung ikaw ya committed na, hindi ka na lang pasaga-saga, ha? May plano ka nga magnegosyo, umpisahiin na. Kag mangin successfully na kung mangin honest ka man. Maswerte mo nga mga numero 13, 17, 19, 29, kag 37. Orange is your lucky color. Gemini, Mayo 21, Hunyo 21. Kinahanglan mo mandugang pagid nga pagpangamuyo, Gemini. Ha? Ang pagpangamuyo, makabuligid sa paghatag kasulbaran sa imo ginaangkon nga problema. Kag makahatag man sa imo sang kapagsit karon nga adlaw. Maswerte mo nga numero 18, 21, 29, 37 kag 44, lucky color apple green. Sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtub Hulyo 22, bisan ano pa nga hangkat ang matabo sa imo karon nga adlaw. Kinahanglan nga mapa-active mo ang imo kaugalingon. Kag ang imo isig ka pareho kon positibo ka good vibes ang imo iya ginapanghambal. Halong ka man kung naglakat ka sa dalan, especially kung magtabok ikaw sa dalan. Maswerte mo nga mga numero 1, 9, 17, 31 kag 41. Lucky color beige. Leo, Hulyo 23 tubtub Agosto 22, mangin lubos iyang malinong ang paminsaron mo. May peace of mind ka karon nga adlaw, kag ma-attract mo man ang solusyon sa ginaangkon mo nga problema. Paagi man sa
hugot nga pagpangamuyo. Isa ka oportunidad ang mag-aabot sa imo. Kinanglan mangin alert ka. Maswerte mo man nga numero 37 30 41 kag 42, lucky color lila. Nabatian ang unang bahin sa itong pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong horoscope karon nga adlaw. Relax lang si Tita Wilma, magabalik pa pag katapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy,
cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, padayon man si Tito Wilma. Mayong hapon lang dira kay Claude ni Cor, watching from Bahrain. Please greet my family in La Carlota City sa mga Luntayo family. Thank you, Ma'am. Kay Erwin Gonzalez, monitor lang ko di Tito Wams, thanks, kid. Asiriza kag kay Sir Eddie Lao, salamat, gid. Ari lang kami Japon ni Nanay Isabel ga monitor. Salamat, gid. Kay Inder Garly May atong Zalazar. Kag kay Sis J na is Sanyang, thank you so much for joining. Kamusta lang dira sa imo? Extra careful lang and God bless. Good PM tits I'm watching from, okay, kay Glondy ni tapos na Tita We, na? Kag sa family Apolinario, Ricari family nga always yung pamati sa program mo from Nicole Ricari Apolinario. Monitor lang kami di sa Bigonia Maawa. Maria Luz Guerra, salamat. Kay Amor Malayang, salamat, May. Tamiya ko lang family, Oxenia Banches family, kay Espino family, kay sa mga taga Manghanoy, La Castillana, Tita We, salamat, Gil. Kay Cora Flores Ginsetao, the Wilma, nag-monitor kami ni Tatay Cap William Flores sang Pulupandan, salamat man. Nag-upod man sa itong si Inday Jenny Olsiser all the way from Hong Kong. Salamat gid sa imo. Kag greet lang ko akong pinalangga nga ba na Randy Sumanting kag sa amon baby boy Tuto Carl. Salamat Tita Wilma from El Sabino Bon. Sige na Tita We, tapuso na naton ang mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon iyang adlaw. Sa ikaduwang bahin sa itong horoscope, Virgo na kita. Sa mga Virgonian, Agosto 23 tubtub Setyembre 23, kulang pa ang imo pag-explore, Virgo. Gani, wala mo natalupangdan ang beauty mo. O, wala natalupangdan ang beauty mo. Sa isa kapag tinipon-tipon, may makilala ikaw nga may kahigayunan nga siya ang mangin lifetime partner mo. Oho! Di ko na maghisog tanay, posible ang isa karelasyon, basta maayo lang. Maswerte mo ng mga numero 8, 15, 17, 27, kag 44, lucky color apricot. Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23, ang imo mga ginaobra subong ara gina sa husto kag maayo ina siya. Kag matuman gid ang kabugusan sa imo pagkatao karon nga adlaw. Energetic ikaw subong tungod sang imo love life. Kung pwede pa lang, kag kung mahimo palang Libra, pabilin ka na lang danay sa inyo balay subong adlaw. Maswerte mo man nga mga numero 3, 12, 15, 35, kag 41. Lucky color carnation pink. Yes, Scorpio! Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Kinahanglan mangin alerto ikaw karon nga adlaw, Scorpio. Kaya nga ang imo mga kaaway o kung mga nagakontra sa imo ba, nagahandom gid nga dugmukon ka ginila or pukanon ka ginila. Gani kinahanglan magpakabakod ka. Kinahanglan mang alerto ka sa tanan mong himuon para wala sila sang mahambal nga hindi maayo against you. Maswerte mo nga mga numero 5, 14, 19, 27, kag 45, lucky color bronze. Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21, ang manggad mo, ang manggad mo. Yes, ang manggad mo, Sagittarius, amo ang imo ikaayong lawas. Kag importante gid pangamuyo para man sa imo stress management. Kag isa mo man kakilala ang makahatag sa imo sang excitement. Mga maswerte mo nga numero 8, 17, 25, 33, kag 44. Lucky color cyan blue. Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19,
May kaugalingon kagidya nga talento, Capricornian. Ang imo creative expression, amo ina maka-attract sang maayo nga kabuhi. Amo ina mag-attract sang maayo nga kabuhi para sa imo. Kag magasigi-sige ang blessings kon nag-share ka man sini sa imo isig kapareho. Maswerte mo nga mga numero. 7, 19, 25, 31, kag 43. Lucky color, ivory wine. Kag sa katapusan ito nga zodiac sign Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18, ang tanan nga mga paghangkat, yes, malampuasan mo ina subong. Kag mangin, madinalagon ikaw. Mas ka pa nga magabakod, kung nausisa mo sang maayo ang mga ginhalinan sini. Tagaan mo man, sang nagkakaigong atensyon, ang imo pamilya, kay nga nahidlaw na gid sila sa imo Aquarius. Mga maswerte mo nga mga numero 6, 13, 19, 25, kag 39. Lucky color sun yellow. Kag nabatian naton ang aton mga tag sa zodiac sign para man sa aton tag sa horoscope sa karon nga adlaw. Martes, Marso 3, tuig 2020. Pero hindi gid pagalimtan ang aton sinik coffee break upod man Zenthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga swabing sabor, swabing timpla, kag suwabe ang aroma. Diba? May kape ka na, may bulong ka pa, kay nga sa isa katasa sa Zenthone Plus Coffee Mix, makakuha ikaw sa mga vitamins kag minerals plus insoluble fiber nga nagabulig sa aton sa pagtinglo sa aton colon o kontinaiman. Pwede na mabakal sa mga tsindahan dira sa inyo tag sa kalugar kag budriman sa amon. Pwede pagid kita makabakal online pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag ada man sa Kalusugan Yan Facebook page. Ang authorized online distributors ng Zenthone Plus Coffee Mix among Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternatibo Medicina. Si Tita Wilma magapaalam na sa inyo tungod wala nagkikita sa panahon, sobre nagkikita. Ha? Antes man ang itong sa quote of the day nagasiling, if everything was perfect, you would never learn and you would never grow. I can't say goodbye. Saliwat, salamat. Kag madamo man nga salamat sa akong mga partners sa technical control. Ang among Chief Engineer Action Noel Pinialan. Upod man ka Action Elroy Dutilios. Madamo nga salamat gid sa inyo. Kag syempre sa ngalan sa among Station Manager Action Nona Di Maala Magbanwa. Productions Chief Action Rex Cantong. Si Tita Wilma Saliwat magapaalam. Tumtum naman liwat buwas. Standby sa may tahong nga drama. Mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon